Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Lasay sa 4 aksyon na Radio Philippine Standard Time. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Biyernes, Enero 31, 2020. Makita live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa aming YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Governor Digamo nagmano sang 14-day quarantine sa mga dumulong halin sa mainland China o kag Hong Kong sa pag-abot sa Negros Oriental. Otoridad may person of interest na sa pagpatay sa persona nga yara sa drug watch list. Sa balita national, DOH nagpanumdum sa dalagko nga ospital sa Pilipinas batunon ang mga pasyente nga may sintomas sang nCoV. Pagpalapad sa sakop sang travel ban ay ginatun-an sang Department of Health. Kag sa atong balita international, China ibiyahe pabalik ang mga nCoV afflicted residents nga yara sa iban nga pungsod. Sa sports balita, Raptors nakuha ang ikasyam nga sunod-sunod nga daog sa NBA. Kag sa atong naman balita entertainment, throwback video ni Nadine Lustre nakahatag kasadyahan sa mga fans. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Lasay sa Jess Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Nag-issue sa executive order si Negros Oriental Ruel Digamo nga nag-require sa mga foreign nationals sa sa mainland China kag Hong Kong nga magpaidalom sa 14-day quarantine sila pag-abot sa Negros Oriental. Tuyo siniya mo nga mapunggan ang paglaptapas ang 2019 novel coronavirus. Una diri sa report sa Department of Health akong DOH, kinkompirmar nga ang unang kaso sang nCoV sa Pilipinas ang nakabisita sa syudad sang Dumaguete humali Enero 22 to 25. Sa piyak kabahin ginpahayag sa Provincial Health Office nga ilan na ginumpisahan ang pag-trace sa mga persona nga mahimo nakaupod sang 38 anyos nga Chinese national nga nag-positibo sa nCoV. Sunod kay Negros Oriental Provincial Health Officer Dr. Leland Estacion, na-identify na nila ang mga hotel personnel nga may nakaupod sang Chinese national kagin panugyan nga magpa-home arrest para sa self-isolation. Ginpanugyan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa mga Negrosanon nga nagbiyahe sa China kag nagbalik sa probinsya nga magpaidalom sa 2 ka semana nga home quarantine. Hini matapos makumpirmar ang unang nga kaso sa 2019 novel coronavirus sa Pilipinas. Sunod sa gobernador, importante ang kooperasyon sa bugos nga komunidad agud mamonitor ang sitwasyon sa kayong lawas ng sinuman nga nag-abot sa probinsya, hindi lamang halin sa China kundi pati na sa mga pungsod nga may kaso man sang nCoV. Ginpangabay ni Lacson sa publiko nga i-report sa gidayon sa mga opisyal sa barangay kung may persona nga naibaluan nga nagalin sa mga apektado nga pungsod agud mapahibalo sa mga health officials. Dugang pa sa gobernador, ini nga persona ang dapat ka mausisa agud may baluan kung ano ang mabulig sa gobyerno probinsyal. Sa itong Webes, ginaanusyo ni Health Secretary Francisco Duque III ang unang nga kaso sa nCoV sa pungsod nga nagbiktima sa 38 anyos nga babayi halin sa Wuhan, China. The Negrense who traveled from China, kung pwede man pa stay home na nga sila for maybe 14 days para just to make sure that they are okay. Kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Lacson. Ang sa mga balita, hindi dapat mag-panic buying ang mga Negrense sa disposable face mask bilang proteksyon batok sa novel coronavirus o 2019 nCoV. Ining nanging reaksyon ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson sa pagdagsa sa mga bumalakaw sini sa lokal nga butika sa syudad sa Bacolod, kagiban pa nga lugar sa Negros Occidental. Sunod kay Lacson, kinahanglan lamang ini sa mga tawo nga may tuman nga peligro sa mga virus, ilabi na sa mga lugar sa diin may mga pasyente nga ginapaydalom sa investigasyon. Dugang pa ni Lacson, mas importante sa gihapon ang pagpabilin sang katino sa lawas kag sanitasyon agud malikawan ang mga masakit. Sa tong Webes, ginklaro ni Department of Health Assistant Secretary Eric Tayaga nga hindi makagarantiya sang full protection ng N95 mask batok sa 2019 nCoV kundi pinakamaayo sa gihapon ang healthy lifestyle. Hindi naman, it's not being advised to wear mask, no? But if you just want to feel secure, then go ahead, no? Wear one, no? But if you're okay, you don't really have to wear. Dapat diyan si Governor Lacson. Nagpasiguro ang Bacolod Jet Incorporated nga wala sang turista o kun guest nga ginimbitar gikan sa China para magtambong sa ika-15 nga Bacolod Jet Festival. Sa ila press conference, ginpahayag ni Bacolod Jet Festival Chair Odette Ong Gomez ang ila mga bisita nga lokal kag national ang yari lamang sa Pilipinas kag may bisita man gikan sa Korea. Suno kay Gomez, ang Bacolod ang may manubo nga numero sang Chinese ikumparar sa iban nga lugar. Dugang pa, may ara sang kahadlok bangod sa coronavirus pero magapabilin sila nga positibo sa mga butang nga yara lamang. Nagapatid naman si Gomez nga hilway ang pagsaulog sang kahiwatan bangod wala man sang bisita gikan sa China.
Suno kay Mayor Evilio Leonardia, magapadayon ng kahiwatan kag formal man nga ang padalasang sulat ang Department o kunag padalasang sulat ang Department of Health Region 6 nga wala sang kaso sang coronavirus sa Western Visayas. Ang Bacolao Jet Festival ang formal nga nagbukas sa Enero 31 kag magatakop sa Pebrero 2. Sa dugang pang balita lokal, magapanagtag naman ang gobyerno sang syudad sa Bacolod sang libre nga 75,000 ka mga face mask sa mga pumuluyo sang syudad. Ginpahing ni Mayor Villo Leonardia, nagapakig-angot sila karon sa City Health Office kung sinong dapat nga matagan pero i-prioridad ang mga katigulangan. Sunod kay Executive Assistant Jomani Vargas, sing cluster head sang City Disaster Risk Reduction Management Office, nag-order na ang syudad sang 1,500 boxes sang face mask o kung may 75,000 kabiloga. Natala na nga magpagawa sang anunsyo ang syudad kung sino ang makabaton na sang libre nga face mask kag sano ini ipanagtag. Sa iba nga balita lokal, may person of interest na ang Police Station 9 sa pagpatay kay Virgilio Lopez alias Junjun Lopez nga pumuno sang barangay Ginhalaran, syudad sang Silay. Nasapuan ang patay nga lawas ni Lopez sa higad sang dalan sa Poro Cruz, barangay Cabug, syudad sang Bacolod, aga sang Enero 31. May igo sang luthang sa naglain-lain nga parte sang lawas gamit ang kalibre 45. Suno kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe sang Police Station 9, posible may kaugot ang mga persona nga nagpatay kay Lopez sa diin ilagin salvage. Dugang pa ni Pastrana nga may angot ini sa una nga insidente nga pagtiro kay Lopez sa tung Agosto 26 tuig 2018 sa Mercenary Inn sa Barangay Singkang Airport. Sa pagpangusisa pa ni Pastrana, lansihanay sa transaksyon sang droga ang ginhalinan sa una nga pagtiro kay Lopez kag posible konektado ini sa natabo sa iya. Ginpasakaan sang kaso nga illegal possession of firearms si Lopez sa madumduman, samtang nagpasaka man sang separado nga kaso frustrated murder si Lopez sa persona nga nagtiro sa iya. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 16 aksyon na Radio Philippine Standard Time sa imo pag-exercise sini magkalipat nga mag-detoxify. Ugali ang pag-inom sang DTX 500 bangon ang DTX 500 ang nagatino sa imong dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo nga atay. Ini man ang nagabulig nga palubos sa imo blood sugar bangon sa organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bangon sang diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man bisitahon ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga nagapanguna nga balita national pagkatapos gid lamang sini. Yari ang mga programa ngayon bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli.
Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Lasay sa 21 aksyon na Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sa Balita Nasyonal. Ginadilian ng madalagkang hospital sa Pilipinas nga hindi magbaton sa mga pasyente nga nagapakita sang sintomas ng 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Sa press briefing subong adlaw, ginpanumdum ni Health Undersecretary Eric Domingo nga hindi pwede pagsikwayon sa mga hospital ang mga pasyente bangod sang ginasuspetsohan NCOV. Dapat ini nga bulngon sa ilang pasilidad. Ginpatahag man ni Domingo masarangan sang level 2 kag level 3 licensed hospital nga i-isolate kag bulngon ang mga infectious diseases bilang licensing requirement. Ang 38 anyos nga Chinese nga positibo sa coronavirus kag iya siningaw pod ang karon na admit sa San Lazaro Hospital sa Manila. Ginatunaan niya Health Secretary Francisco Duque III ang posibilidad nga pagpalapad sang ipatuman nga travel ban sa iban nga pungsod nga may na-record nga kaso sa novel coronavirus apan ngin klaro nga kinahanglan sang mas maid-id nga pagtuon ang plano. Sunod sa Tiglikom, makigsapol siya sa mga tiglawas ng Department of Foreign Affairs, Department of Justice, DILG, Department of Transportation, kag Department of Tourism para istoryahan ang nasambit nga tikang. Dugang pa ni Duque, nagapabor siya sa mahimo ipatuman nga ban sa mga nagabiyahe halin sa China, hindi lamang sa probinsya sang Hubei, apang initanan magadepende sa bago nga risk assessment ng World Health Organization. Sa namaluan, magluwas sa Pilipinas, may 17 pa ka mga pungsod ay nagkompirmar nga mayara sila sa kaso sa nCoV. Una nga nagdeklarar sa ang WHO ang nCoV outbreak bilang public emergency of international concern. Baga patigayon naman sang hearing ang Senado sa masunod nga semana para talakayon ng 2019 novel coronavirus. Sunod kay Senador Christopher Bongo, ang chair sang Senate Health Committee, pag-imbitaho ng matigdawasang tanan nga natungdan nga ahensya sa hearing kang isang Department of Health o DOH, Department of Transportation kag mga opisyal sang airport. Ipatawag manigo ang Department of Foreign Affairs sa DFA nga mong magapatuman sang travel ban kag magpakig-angot sa iban nga pungsod. Ginaabi-abi manigo ang mga medical experts sa infectious disease doctors nga maihibalo sa pagbulong sa nCoV nga magtambong sa hearing. Ginimitar man sang senador ang mga netizens nga nagapakamalaot sa gobyerno. Agatago na bilang 2019 nCoV ARD o novel coronavirus acute respiratory disease ang sakit nga naghalin sa Wuhan, China. Ginpahayag ni Undersecretary Eric Domingo adlaw sa Biyernes sang formal nga gindeklarar sa World Health Organization ang paglaptas ng virus bilang public health emergency of international concern. Ginhimo ang deklarasyon matapos mag-convene ang emergency committee sa Geneva, Switzerland, Huwebes nga adlaw. Sa piyak sini ginklarar sa Department of Health nga base man sa assessments sa WHO Emergency Committee on Novel Coronavirus, wala sini ginarekomendar ang pagpatuman sa travel ban o trade restriction sa mga pungsod nga apektado sa sakit kag ila ginarespeto ang diretso sa kada miyembro nga pungsod nga magpatuman sa travel ban sa tuyo nga maproteksyonan ang ikaayong lawas sang pumuluyo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 aksyon na Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International Sports kag Entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini.
di alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang magpalanggan. Sa aksyon! Lasay sa 28 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kag sa detalya sa aton balita international, magapadala sang charter planes ang gobyerno sang China agon i-repatriate ang mga Chinese citizens ngayar sa overseas, particular na ang mga pumulo nga halin sa virus-afflicted region sang ang syudad sang Wuhan sa probinsya sang Hubei. Ini matapos nga nagagwa sa report nga madamo sang kaso sang nCoV ang na-record sa mga nagkalain-lain nga pungsod apang kalabanan nga biktima amo ang mga Chinese nga nagbiyahe halin sa Wuhan City kag isa pa sa nakabalag-an amo ang mahimo person-to-person transmission. Nagwa ang tikang sa Chinese government matapos nga pila ka airlines ang nag-anunsyo nga buhina ng ila flights sa China tungod sa kabudlayan sang pungsod nga i-control ang paglapta sang novel coronavirus. Ginpanugyan man sa mga Chinese citizens nga i-postpone ang mga biyahe abroad kag kansilahon ang overseas group tours samtang may pila man ka mga pungsod kangay sang Germany, Britain kag US nga ginpanugyan sa ila pumuruyo nga likawan ang pagbiyahe sa China. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports balita naman, nakuha sang Toronto Raptors ang ikasyam nga sunod-sunod nga kadalagaan sa NBA matapos ginluto sang Cleveland Cavaliers sa score nga 115-109. Ini na ang katatlo nga tion nga naluto sang Raptors sang Cavaliers. Nanguna sa Raptors si Serge Ibaka nga may 26 points samtang si Kyle Lowry naman ang nagdugang sang 23 puntos. Yaraman sa double digit ang score Nanday Pascal Siakam nga may 19 points kag Chris Boucher nga may 10 points para sa Raptors.
Wala naman naghampang sa Raptors sanay Mark Gasol nga mayara sang hamstring tightness kag Brondey Hollis Jefferson nga mayara naman sang sprained ankle. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, nakahatag naman sa kasadyahan sa mga fans ang throwback video ni Nadine Lustre nga iya gin-share sa Instagram. Kuha ang video sa tung Oktubre 1995 sa diin, nakasuksok pa sang costume kag may uyat nga trident si Nadine. Sa karon, malapit nga sa milyon na ay nakalantaw sang nasambit nga video. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugasan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw, Biyernes, Enero 31, 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.